Mga ka-K5 mag-utod kag isa ka individual arestado sa drug bypass operation, pasobra 300,000 nga balor sa suspected Cebu na kumpiskar. Hindi ini pagpangumpisal sang sala, kundi isa ini ka drug bypass operation ngaging kasa sa barangay Kasing-Kasing Molo. Inanggin patigayon gabi siyang Abril 21, 2025 kung sa diin arestado ang tatlong individual kag duha diri ang magutod. Ang mga arestado mo sa Emmanuel Enriquez, 58 anyos, Abraham Enriquez, 44 anyos, residente sa nasamit ka lugar, kag Rodrigo Di Sousa, 49 anyos, ang barangay Anoring, Sara. Nabaklan sila sang isa ka plastic sang ginapatian Cebu, kag na-recover ang anong pagid ka plastic sang illegal nga droga, nga nagabugat sang 55 gramos, kag 374,000 pesos ang market value. Sandig sa monitoring sang pulis, sa distrito sang Molo ang inaoperasyon, kag anay man nga preso nga kaupo ni Abraham ang nagadulong sang illegal nga droga sa ila. Si Abraham ang anay na preso sang 2023, kada kagwasan 2024 pinagi sa plea bargaining agreement. So kita kapatigayon kita sang operasyon kag ginabalidate naton ini na monitor naton nga positive gate nga gabaligya sila diri sa area. Kag sa karon mga ka-K5 yara na sila sa kustodiya sang Molo PNP kag natala na kapasakan sang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa distrito sa Molo, ako raman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, K5 News of M. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.